makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, amo na lang ang hilibion ni Victor tungod na dagdag si Ellen sa hagdan kag napatay gid ang ila anak. Apang likom sa iya ihibalo nga si Omega nga iya iloy amo ang nagplano sang tanan. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, Victor, naano ka? May natabo bala? Nay, tay, si Ellen nahulog sa hagdanan. Ano? Nahulog si Ellen sa Oo, hagdanan? nay. Nagaplano pa akong hindi matulog kay manugbata na siya mo. Pero sa mapanahog sa sagdanan kay mabakal kuntani sa soft drinks, sa hinali lang naglinagabong kag nahulog kali sa nay. Ano? Pero manugbata na siya, hindi bala? Amo gani ka na sakit ang tiyan niya kag gindala ko sa ospital. Kag nahulog ka na nga amon nga bata, nay. Ano? Uti, kamusta si Ellen? Okay naman siya, nay. Apang patay kita nga amon nga anak. Amo gali? Apang nga aga nahulog siya? Nakakas ganing duha ka lintang sa amon nagdanan. May nagkuha gina sa duha ka lintang. Ginugod gid sa pagkuha, tay. Ang mga animal, mga sapat. Kung makibalo na ako kung sino may kahimuan sila, manabat gid sila sa akon mo. Anday ka. Ang pagdumdum ko, iya kung nagkadto ka kanday, Carmela? Wala ko makakadto dito, tay. Dito kayo makadto tani kay Ellen. Mahalang gani kinatabuan nga dito ako nakadto. Kay kung wala, ayhan pati si Ellen na patay man. Sinuayhan nga tuntong nagkuha sa ngalintang sa hagdanan? Ginlukad gid siya sa ngugod, tay. Amo to nga nakuha dahil ng duha kalintang. Nagsiring nga mga pulis. Nga usisaon ko nun nila natabo ngayon eh. Napatay ang bata. Apang nabuhi pa si Ellen? Di malas. Di malas, gid. Ang dumdum ko kung piho na. Apang nagsala ako. Pero hindi bali Matuman gid ang akong ginaplano kay Ellen. Kinahanglan, madula siya sa kabuhi ni Victor. Kag hindi ako maguntat, kinahanglan mapatay ko si Ellen. Mapatay ko gid ikaw nga Ellen ka. Nagpanawag sa akon si Carmela. Nagpamangkot siya kung nakapauli ka diri. Nagsabat ako nga huo eh. Ay sus, Victor. Nagapaabot gali siya sa imo. Pabayaran tanay Ako nang bahala magpatahag sa iya. Ati, amo man ang ibalibad ko sa iya eh. Nagsilimang gani ko nga hindi ako magpauli. Kung magsiling ako nga hindi ako magpauli, nay, wala man sa nagareklamo. Kaya nagkasiling ako nga diri ko matulog sa kay Ellen mo. Ati, mayo man gali ko na mo, Victor eh. May sugid gali ako sa imo. Ano na, nay? Pasi, ginuhungod ni Ellen nga pana. Oh, kangabuhaton niya inanay. Kinagsiling siya sadto mo. Nga hindi siya maluyag nga makaangkon ka mo sang anak. Kagbase among inang iya ginhimo eh. Nagpakuno-kuno siya nga may nagkakas ang halintang. Gali kay siya man mismo nagkuha sang hungod sadto. Ano, nay? Oo.
Inang akon pagpati. Wala gid kuya malipat, Victor mo. Wala gid siya sang pulos nga babaye. Abi diborsyohe siya. Para bala nga matapos ang problema, kag para makapakasal na kamo ni Carmela. Wala ko na maluwi kay Carmela, inaya. Nagapasakya lang ko sa imo kay nga amo nang gusto mo. Victor, panumdumon mo ha? Nga ang kinitaan sang imo amay, sa imo tanan pagtuon nagkadto. Kag kinahanglan balusan mo ina. Wala kami sang ginahandom kung nga mag-ayuhan ka sa pila ka adlaw. Kag si Carmela lang ang pasulabihon mo. Kaya nang si Ellen, wala na yasang pulos. Siyangin pakasal mo nga, wala-wala man. Pwerte pa kadako sa nagasto sa ospital. Te, sino nagasto? Kundi kami? Kaya di wala ka pa sa trabaho mo. Ay, Victor, bisan tuktukon ko ikaw, ini ka makabayad sang imo nga utang sa amon sang imo amay. Ara na gid si Carmela nga nagahulat nga makatapos ka? Kay buhaton kaniya nga manager? Hamak mo ina ha? Hoy, nakaibalo ka bala sang manager? Wala na yaw bra. Nagasugo lang ka magpirma sang chike. Nagapataka ka lang sa ginambal mo bala, nay mo. Sino nagsiling nga manager, mapirma lang sa chike? Nay, ang tanan nga problema, ginaantos na sa manager. Kundi malason, mapriso ka pa. Si Carmela ang mahatag sa imo sang pwesto nga manager. Kabala ka na sang problema, kay man. Manginasawa mo man siya mo. Gani i-dispatsar ng Ellen nga ina. Wala siya sang pulos. Wala sang nahibalaan nga diskarte. Bulagi siya ha. Ipakasal mo si Carmela. Kay base bala kung matakan siya sa pagulat sa imo? Kag mangita siya sang iban? Te, ano na lang ang matabo sa imo? Mga mote ka mo sang Ellen nga ina. Ay, Victor. Kalimti na lang nga may iloy ka pa kung matabo ina sa imo. Nagapagod gid si Omega. Tungod wala gid nagaliwat ang pamatod ni Victor nga hindi magpakasal kay Carmela. Tungod wala siya naluyag diri. Sa pagpadayon ko pagid. Bunang init kinang ulo ko ah. Ako makikita kay Ellen ah. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Kinahanglan makasal na si Carmela kag si Victor. Paandaman ko siya. Kag kung hindi ko siya madala sa maayong istorya, may malain gini matabo sa iya. Malain gini matabo sa babae nga ina. Te, kamusta ka na? Maayo na ako, Nay. Maayo ko na mo. Pero kami nagastuhan sang dako. Nanay? Mamangkot ka pa? Ay kadako sang nagasto diri sa ospital. Kag sa amo nagapangayo sang kwarta si Victor agod ibayad sa doktor. Amo gali, Nay. Oo. Wala sang trabaho si Victor. Kag amo gani nga nagasiling ako nga hindi ka lang magpakasal sa iya. Kay wala pa siya makatapos ang pagtuon niya. Ano ka nagapamilit kagid mo? Nakatapos naman ako sa pagkamaestra, Nay. Ugaling makuha pa ako sang board. Kung makapasar na ako, mangita na ako sang trabaho. Kag makabayad na ako sa akong utang sa inyo, Nay. San o pa? Pagputi sang uwak? Uy, kahikay ko lang sa imo, Ellen ah. Kahikay ko gid sa imo, ya. Kanugon nga sa imo magtupa ang akon anak. Siguro gid lumay mo si Victor, no? Kida sa maano gid siya sa imo? Hoy, Ellen, hindi ka bagay sa akon anak. Kag malipay ako kung bulagan mo siya. Nay, hindi ko mabuhat, ina. Ginahigugma ko gid si Victor. Kung mag-ayo na ako, mangita ako sang trabaho. Agod nga makabayad ako sa akong utang sa inyo, Nay. Ano nga trabaho?
Ginakahuya ko ikaw nga asawa sang akon anak, Ellen. Ginakahuya ko ginikaw. Pweh! Kahilkay ko lang sa imo. Kasakit man sa imo maghambal, Nay. Daw sa bukon mo yang akon kasing-kasing sa ginahambal mo nga ina. Bulagan mo si Victor ako hindi. Maayo pa nga patsyon mo na lang ako. Apang hindi ko ina mabuhat, Nay. Amo gali. Tanawon ta eh. Babaeng ambisyosa. Dira ka na. Oh, Diyos ko. Anong buhaton ko, Sini? Ano? Nagsiling na gid ako sa imo sadto pa. Nga hindi ka magpadayon sa pagpamana kay Victor. Kay man, kalain sa batasan sa niya iloy. Mata pobre. Apang, Nay. Bana ko si Victor. Kagpalangga niya ako. Wala sang rason agod nga bulagan ko siya. Ote, paano na karon? Kay ginaharas ka permis ang niya iloy? Wala ka nagapanugin kay Victor, ha? Nagapanugid man, Nay, eh. Pero nagsiling siya. Nga pabayaan ko na lang ina. Kay mauntat man siya kung matakan siya. Amo gali. Mauntat gali siya kung matakaan siya. Hey! Mauntat siya kung patay ka na. Nay, anong buhaton ko? Ang imuon mo, bulagi siya. Man hindi ka mapatay sa gutom, kundi mapatay ka sa konsumisyon sa iloy niya. Bulagi siya. Bulagi siya. Kag ipakita sa iya nga mabuhi ka. Bisan pagagin bulagan mo ang anak. Kag ang Victor mga ina, do sa gago, do agi. Nga hindi siya makapalayo siya iloy. Nga daw bata jutay siya. Nga hindi siya mabuhi kung wala siya nag-istar siya iloy. Sa balay sa niya iloy. Nga ano ina siya? Nagatite pa? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong katuntunan, Provincial J, DYWB, Combo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa